Sa number 4, air quality sa Barangay Araal sa Carlota City ang nag-improve na. Inibase sa nagapadayon karon nga air quality monitoring sa Environmental Management Bureau sa Department of Natural Resources sa Canlaon Volcano Sampling Sites, Evacuation Center kag iban pa nga mga areas sa guwa sang Isla San Negros. Sa December 12 air quality monitoring results ng Environment Management Bureau Western Visayas, ang air quality index o AQI sa Araal nga sadtuan ay unhealthy ang karon fair na. Kung unhealthy ang air quality suno sa EMB, ginaabisuhan ang mga yadtong may respiratory issues kaangay sang asthma nga likawan ang outdoor activities. Samtang sa amuman nga report na kasaad nga nagapabilin nga good ang AQI reading sa La Castellana Station. Ang tanan nga mga monitoring station sa Oton kag Pavia sa Iloilo ang nagapabilin nga good ang reading. Ang air quality suno sa EMB nagadepende sa pollution sources kasubong sa meteorological factors kag mahimo nga magalain sa kalawigon sang panahon. Ginabisuhan sang EMB ang mga pumuluyo labi na ang mga yadtong sa affected areas nga mangin updated sa air quality information kag magsunod sa health advisories agud to mapangapinan ang ikaayong lawas.